Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time event, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline! Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes kita, Nobyembre 30, tuig 2020. Aksyon Hotline! Fiesta opisyal subong, wala subong trabaho no sa mga opisina sa panggobyerno nga talatapan, pero mga trabaho sa mga pribado nga sektor nagapadayon. Aksyon Hotline! Bonifacio Day celebration karon yang adlaw mga ka-aksyon. Welcome to the show. Tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Nagabi-abi kita sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live kag subong man sa YouTube. Aksyon Hotline! Kung malabutan man sa aton broadcast paagi sa signal sa Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang diri sa probinsya sa Negros Occidental, kundi syudad sa Bacolod nagalakip ini dira sa Isla Sampanay, sa Kutom malabutan sa amon sining signal, dira sa Guimaras, kag iban pang bahin sa Region 6. Good morning sa inyo, kag nagabi-abi kita sa matag palamatita nga nagasuporta gid kada adlaw. Hindi kita magkalipat nga mayara na gid lamang 25 kadlaw na bilin kag Christmas Day celebration. Kag mayara na gid lamang 32 kadlaw na bilin bago naton sugalawon ang pagsunod sang tuig 2021. Aksyon Hotline! Aksyon ay tayhupon checking in diri sa Aksyon Hotline nanong pilag ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline! May bag-o na nga Regional Director ang Police Regional Office 6. Daw wala lang mabatiano, golpeada lang may bag-o na nga liderato. Hindi pagin man lawig ang pagpangalagad sa Regional Director nga si General Rene Pamuspusan. Nanugid ang reason. Anong rason kung nga inisya ang buslan? Pag-insindi ko, ining nagbulos kasi General Miranda. Dohalin man na di sa aton, daw PRO 18 sa unablas, ang may PRO 18 pa. Aksyon Hotline! Kilalawon ta nagkaroon kag ibaloon naton gikan iya sa Regional Office 6 ang Public Information Officer kung nanugid ang rason diin nag-insaylo ining si General Rene Pamuspusan. Aksyon Hotline! Sa iban nga mga balita, aga pa diri sa sudad sa Bacolod, mayara sang insidente nagluntad sa diin kaso nga pagpanglutang no biktima patay. Aksyon Hotline! Tiyang alegasyon diri nga ining natiruhan patay isa ka persona nga magkabig nga masupog nga nagapangawat kuno. Aksyon Hotline! Ibaloon nato ni detalye sinagkag ang latest ka investigation sang kapulisan. Aksyon Hotline! Samtang sa nagapadayon na surveillance test o sadtong weekend, may aratanan sumatotal 548 no ka mga individual alin sa food deliveries kag members ng PNP nga nagpaidalom sa surveillance test. Aksyon Hotline!
Tay kumustahon ta subong nga adlaw may ara pa sila kay ang abal sa tunang ligad ni City Administrator Ang ini magalawig tub-tub karon nga adlaw Nobyembre 30. Now, amo maning adlaw ang ginabantayan ta katapusan ini sa November and buwas damo nag-expectar nga kung tani mayara sang development sa aton community status o community quarantine status sa Bacolod. Nagalao mga halos kalamanan even the mayor nga nagpadala sa apelasyon dito sa National IETF nga mayara sang pag-downgrade sa community quarantine status sa Bacolod. Di ba lang madayon kay ting ginahulat sang kalamanan ang pagligwaman sa mga regulasyon nga ginapatuman sa idalom sang MGCQ. Pero ti gina-expectar nga karon sa gabi pa no, magapalayag o kung magahimo sang palayag si Presidente Rodrigo Duterte kung balang isa ang Bacolod City sa mga lugar nga malakip nga ipaidalom sa MGCQ. Oy, ang Municipal Hall sang Isabela daw mang disinfect sila dira kag tiway man opisina subong nga mo nagagin lockdown no kalawig ini man. I-check ta lang nagkaroon dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad kag pila pagid ka mga developing stories nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan. Action Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ipadala lang inyong mga mensahe ginabuksan tara officially nga aton sining comment section ara dira available ang pagpadala ninyo sa inyong mga komento, mga reaksyon sa aton talakayan karon nga no. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe plus araman kami sa YouTube no, may ara dira available ang comment section nga pwede gid ninyo mapadalaan sang mensahe. Ang inyong mga opinion, reaksyon sa aton talakayan karon nga importante ini agud may balawan taman ang inyo sining pananawan. Alas 8:09 na Action Radio Philippine Standard Time. Let's go to work diri sa aton nga pagpangalagad. Unahon ko lang antes ang patrol with Action Alvin Grava kay sa sining shooting incident i-check naton ining latest nga information parte sa changes na sang leadership dira sa Police Regional Office 6. May aras ang pagkambyo sang liderato kag kabalo ka sa pulisya basta opisyal ka anytime you may come and go. Amo na iya basta mag-opisyal ka na mo. Kung may mga kung may order ka nga mabaton, nga ginasaylo ka sa panibag-o nga trabaho, wala ka gid mahimo. Obligahon mo gid ka galingon mo kag sundon ina. That is part no sang trabaho sang mga pulis. Ti kabalo ka nga basta mo ni nga mayara pagkambyo, may mga panibag-uman, no? May mga panibag-uman ina nga ipapanaog nga direktiba kung sino man ang Regional Office 6 Director nga magpungko. Di kabay pa nga may ara sang kuan ini, no? May baluan naton kag makuhaan ta background din nagalin ni si Sir Miranda o General Miranda prior nga nagsaylo diri sa aton man, no? Di ni siya nagalin. Di ni siya na-assign. Kaya ang pag-intindi ko sang una do, di ni siya nagalin mo sa Police Regional Office 18. Sa itong may PRO 18 pa bla. Ngang Negros Island Region sa do nag-operate pa, no, pagi labang sa Executive Orders of Presidente. Galing natunaw ato, natunaw man ang Police Regional Office 18. Tinano ining mga implikasyon niya, no? Pagpungko, expectedly, sa bagong regional director, may bago naman siya, nga mando sa aton nga mga kapulisan diri sa Regional Office 6. Amo na nga aton hibaloon in a short while. While standby kay Action Alvin Graba, kay unahon ko ni dugay-dugay, no, may mga residente gali sa barangay 8 dis Bacolod, do, nga kundi nang ligad to, nag-appeal sila, nag-aayo sila sa Bureau of Fire Protection nga kung pwede mahimoan sila alagyan sa kilid sa BFP Baladra sa Dalan San Juan, kundi may ara na sang ginpatukod nga bag-o nga building. Since nga may ara sa bag-o nga building,
ang ila alagyan da nadula, no? So ang iban ginkuan pag litrato nagasaka dira nagalabay, no, sa kilid sa BFP daw temporaryo ginatagan sila alagyan. Now isa subong sang ila sining nga ginaayo nga kun pwede mapermanente na ang ila alagyan da sa lugar, no, sa barangay 8. Nanong mambal diri sa pamunuan na naman sa Bureau of Fire Protection. Tugutan bala ini sila, butangan bala sa permanente na nga alagyan ang mga residente. Unahon ko si Action Alvin Graba, dalas-das na ining nagluntad nga insidente diri sa syudad sa Bacolod, aga pa kaina may nalutangan nga persona patay. Nanong latest investigation sini sa pulis, no? Para sa detalye sini nga balita, let's have Action Alvin Graba Patrol reports. sa update sa sining shooting incident kag sa mga residente dira sa Barangay Utso sa Bureau of Fire Protection. Pag-intindi ko sining agad do nagrally sila da. Action Alvin, good morning. Art, no? Nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 4 in relation diri sa paglutang sa isa ka 17 anyos nga lalaki dara sa area sang Purok Bayanihan, Barangay Villamonte diri sa siyudad sa Bacolod. Ang insidente natabo alas 3 pasado sini lamang kaagahon, resulta sa pagkamatay sini ina matapos nga nakaangkon man sang pilas sa iya sining lawas. Actually, ang biktima aksyon na Art, may pangalan kita o galing kay tigin pangabay ni Police Major Charles Heber. Bangod ang biktima, 17 years old, minor. Sa diin, ang biktima aksyon na Art, nag-ibutang talangan sa pangalan nga alias Bobby, and gin-confirm ini ni Captain ako na Major Heber nga may mga reklamo na nga nakalabot man sa ila sining opisina o sa police station in relation diri sa kaso nga physical injury, kaso nga pagpangawat against diri o kun nga reklamo diri sa biktima Abi antes ini na tiruhan kayna sa nga kagahon sa diin suno sa iya nga kayna sa nga kagahon nga ginabulubanta isa kung duha ka tawo ang naglutang sa iya sining lugar sa area sa nga Purok Bayanihan. Kaya ang area action na Art. Bali Action Alvin, ang ining napatay ning victim, dra siya kay Star? Sa action na Art, no? Dara gid siya ka Star sa Purok Bayanihan sa amuman nga barangay. Kung sa diin ang pumuluyo nakabati sa tatlo ka lupok and again usisa ini sa mga kapulisan ng galing nga problema sunod diri kay Police Master Sergeant Cebuan nga sunod sa iya ang problema ng galing kay hindi cooperative ang pila ka mga pumuluyo dira sa area kaya ginpamangkot kung bala may nakakita o kung ano ang anong plastada nga natiruhan galing sa padayon nga pagpangusisa man sa mga kapulisan tigayon nga nakilala ang ini nga victim and butang tala nga alias Bobby although may pangalan na kita and 17 years old action na Art and dugang pagida diri sa ni Heber action na Art kay masamin nagagwa ang victim sa SDC bangod man sa sininga kaso action na Art. So, bali ang ila puluyan, gintiro siya sa sulod sang puluyan nila, sa dalan, sa din siya natirwan? Sulod sang ila sini nga puluyan aksyon na Art. Actually, kasulo lang ni siya sa mga lugar. Suno, kay wala gid sang tao dito sa sulod sang puluyan. Magluwas gid lamang ang ining victim nga nagatiner. Pagpadulong man naton kagina dito sa lugar action Art, madamo man gani sa mga bakante nga mga balay. Ti amo ni ang lugar nga ginatiniran action Art sang sining biktima. Ang landmark sina sa ano ganing purok, ano ganing nang ila? Purok Bayanihan. Purok Bayanihan, din ganing landmark sina man? Ang landmark sini action na Art kung masulod ka sa may area sang Barangay Ponte Vista. Pasulod kaya sa wala going ka na sa area sang Solom. Hindi ka na to kalabot sa may Solom, Purok Solom, kundi kung landmark sini from
alagyan sa home site nga dalan, maliko ikaw sa wala, ang Wala? mo na niyo sa left side, sa primerong bangga bala, and left side sini action, diretso lang, kagamo na ang purok bayanihan action. Hindi ka nakalabot sa merkado? Hindi ka nakalabot sa merkado action na art. So paglapaw mo sa Taytay, maliko ka sa din? Liko ka na sa wala action na art, no? Sa wala, sa kilid sa eskwelahan ka malabay? Yes, dara sa kilid sa okay. Oo, amo na action na art ang imo serving alagyan. Dara action na art, dara nagatiner ang ining biktima. Ari ang pahayag ni Police Major Charles Heber. Ang sabi ng pinindot ng pag-investigation ng biktima is may isang mga pending warrant of arrest, and then ang isa nila manisagat pasulot siya sa explicit, and then yun sa sila sa lugar niya ang ilang physical injury ng mga days. So, ito sa mga ng investigation sa atong test. May mga information, sir, nga ang ining victim na kilalagan pa sa mga kawatan. Yes, sir, oo. Company noted this masupaging Action na art kabahin gid lamang, no? Okay. Sa pahayag So baling pamilya ni Action Alvin, sorry to butt in, na inform na kabalo naman guro kay Tiaga pamanikag sa ila to natabo. Why ni siya mga parents o kon ginikanan ng poda? amo ni ang ginatinguan karon ni Police Master Sergeant Cebuan nga ma-communicate man sa pamilya abi sa biktima sa diin kagina hasta subong ongoing pa man ang ila sining investigation as to sigit sa motive nga agintiro kagagin patay ang ini nga biktima action na art. Din siya naigo Action Alvin? Lawas action art may initial nga nakitaan man kita kagina sa nga ginlala dito sa Regional Hospital abi sunod diri sa isa ka pulis nga ang biktima nakaangkon man sang pilas sa iya sininga ulo. Sa din? Sa ulo, oo. Wow. Dead on arrival na sa gindang at dito mismo action na art sa Regional Hospital. Why pa mabalano kung anong armas ang gingamit? Wala man action na art kay kagina sa pagpapadulong naton dito nakabutang na ang police line tama sang ginapadulungan naton dito action na art, no? Okay. So amo ni ang pinaka latest reaction na art kung sa diin subong man nga aga nagapatigayon sang kuan sang rally protesta Amo ni sa Barangay 8. sa Barangay 8 naman aksyon na art sa diin subong sini nga aga ang ila lang ni pangabay sa mga pumuluyo sang Purok Fire Barangay 8 diri sa syudad sang Bacolod nga makapangayo man sang permanenteng dalan. Sa piyak sining may porsyon na kundi dumduwa mo to nagligad may porsyon sang dalan nga ginasarado. Subong yang although iniya more or less mga tunga sa metro pamuni ang alagyan alin diri sa kilid sang Purok Fire nga kag ginahatag kag nagaserbi na karon nga alagyan sa ilaw galing kay ti ay mga pangabay pa ang pila ka mga pumuluyo nga kung pwede makaangko na gid sila, no? Sang permanente nga alagyan nga igahatag kag ihatag sa ila sang mga katapos sang Bureau of Fire Protection. Actually nga iban diri istorya naman si Ma'am istoryahan tabi gamay lang nga pangabay. Ma'am live ka subong sa Action Radio Bacolod. Ano ang pangabay nyo lang diri sa mga katapos sang Bureau of Fire Protection, ma'am? Ang ginapangabay lang gid namon sir is alagyan lang gid mo nga maagyan namon sa adlaw-adlaw nga tanan. Alagyan lang gid siya. Amo lang gid ang among ginapangabay. Ma'am kayo nagligad to, di ba, sarado? Pero subong niya at gintagaan. Ay sino naghatag sa inyo sang alagyan diri, ma'am? Ang temporary lang na sa sir ginhatag sang amaya sa amon. Pwede ko mag-construct na sila yaseria, i-close na nila mo. Tiyang ginahangyo namon niya sa Bureau of Fire.
tagaan lang gid kami permanente nga alagyan nga amon pagkaagyan. Kasi gadto ma'am, nag-mention naman sila nga may alagyana sa inyo diri sa sininga lugar nga unang ginapangabay ninyo diri. It just so happen nga ara ng alagyan, so subong gali isa sa problema ba isarado pa. Oo, temporary lang gid na sa sir. Amon na agin hatag sang konsiderasyon lang gid sang amaya sa amon. Ting amon subong nga ginakulbaan nga kibuton kami kun in case nga kwaon na sa amaya, way na kami agyan. So, Pero may alagyan ma'am sa likod sa mga information namon nga may ara kamo nga alagyan sa likod. Ti kamusta ning dala ni gusto ninyo alagyan o kunano? May ara sir dito sa likod. Pero pika-pika na siya sir nga taas na sa. Tapos bato-baton, tapos kung magbaha na yan sir, taas na da ang tubig. Basta taas na da sa kido, grabe na da siya. Tapos matabo ka to sa pihak. Ang kwanan mo na dito is barangay 10, barangay 12 na natong lapos. Budlay gidya sa mga lalo na sa mga katigulangan, sa mga kabataan, budlay agyan gidya sir. Oo. Okay. Anong nang pangabay na lang ninyo sa kay sa kay Fire Chief Inspector Publio Buboy Plutinya? Oo. Sir Buboy Plutinya sa sa gobyerno no, nagapangabay lang gid kami, nagapakitluoy kami nga sa diin. Gapangayo lang gid kami alagyan nga permanente nga amon pagaagyan nga sa diin bala mas mahapo sa amon no, nagabaha pa na da sa likod namon. Gapangabay lang gid kami, agapangayo lang gid kami alagyan nga gamay nga sa diin pagaagyan lang namon. Pila ka mo ka pamilya apektado dira ma'am? Makon kwanon mo mga 29 ka pumuluyo, more or less mga 50 plus ka families. Oo. Pangalan sa gani ma'am? Jenny Sidayon. Si Ma'am Jenny Sidayon. Ma'am Jen, thank you ha. Action na art si Ma'am Jenny Okay. Sidayon. Amo lang ida tinga nga nagralis na da, why gid sila ginatubang ni Sir Buboy? Amo na ganing isa sa kwadiri pamangkutuntan ni Liwat. Basi makuhaan mo man Sir Buboy, karon in fairness sa taga Bureau of Fire Protection, kag tiyang desisyon siniya understand alin sa regional office man mo. Yes, Abay sir. pa ang ilang ginapakayo kung permanente man ang alagyan, siguro ti mga 1 meter na kung makonsiderahan man ang tani. Kay Ano kumudlay man? giman tuod kung layo ka pamagi mo. Saksyon na art. Si Sir Buboy istorya na sa inyo? Pagkikita na sa inyo? Nang maduha na kami sir kabulan, di nga nagaprotesta, gapangabay, ni isa ka anino niya sir wala ginasa nagatubang sa amon. Okay. Ma'am, in kaso gid man mag-grant, halimbawa ang inyong pangabay, pila ka metro lang ang inyong ginapangayo? Bisan isa na lang gid sir katao makalabay, at least sa may agyan lang gid kami sir. Okay. Gamay lang tunga sa metro be? Oo, tunga sa metro, basta may agyan lang kami sir pagwa lutsan sir. Amo lang gid amo na pangabay. Aksyon na art, gamay lang man ang ila siningay ginapangayo. In mission art, Okay. bisan isa ka metro sa ila, bisan tunga lang gid sa metro aksyon art, no? Makalabay. So, ay tringwaan taman karon aksyon na art. Tigaling kung makonsider kung matagan lang sila kung isa ka metro daw kung lapad-lapad nga hindi man kamo maginuto kung magsinugot anayin kamo kundi mas mayo pag hindi. Kani man kay 29 ka pamilya masobra 50 or rather masobra 50 ka pamilya more than 20 man ka household ang apektado sini no. Okay. Para So, siya na- anong plano nila? Dara sila matiner today? O malaw? Mas kisigi ng ila pagtililipon da? Diri guro ni sila matenerbe tiluan. Ma'am, diri lang kamo matener or base after this may ikataan pa kamo nga iban or Wala naman sir, after sini sir, naman kami mga obra pa kami sir mo. Pero nagkuhan kami gamay lang at simpo nga sa diin paglaban man amon amo karapatan nga bisan sa gamay lang bala talupang doon lang balang amon ginapangangyo aw. aksyon na art gamay lang man pangabay talupang doon lang gid no. Ang Okay. ila sini nga ginapangabay sa katapo sang Bureau of Fire Protection. Actually, kung publiko kag pumuluyo ang nagahinyo, of course, may papel man da halin sa barangay, pagkadto sa city officials ta, kabalukat ti amo na ganing iban nga may expropriation nga ginahimo, ginabakal sang gobyerno, bla. Kaya actually, ang gobyerno, kita nga tao mo, ti may mga opisyales kita da, amo na nag-facilitate, dason may pundo man, i-baklon mo, ang pwede nga baagyan sa mga residente da kung makita nga kinanglanon. Gid, ti pro Yes. kabay pa city officials ta may nga pamati dira nga mamuligan ni sila eh. kabay pa no may city official nga magpatunga no sa sininga problema aksyon na art. Ano tuod na may nakita ka kay by the way okay naman ang report mo da. Imuno ko lang nagligad to nagambal ang kwanta mo nagambal ang
BCP o Public Information Officer nga kuno may ara operation ng pulis sa kontra sa face shield, ano, may nakita ka mga pulis ga pang-check? Subong nga aga-action na art so far, wala kita sa may nakita diri, no? Nga nagpang-checkar ang mga kapulisan sa mga nagasakay ng mga pasahero. Basis downtown area, i-check tang downtown area action na art. Subong nga aga kung balagi na may mga kaangay na sining pagpatuman nga kung face shield, kung pagsuksok sa face shield. Pero ang nagalabay diri action art nga barangay Banago Going Libertad, I tell you, ang iban wala nagasuksok sa Hindi lang yan face kay shield. Iban, halos kidya kada jeep action Alvin, kung hindi ang driver ang face shield, ang pasahero. Yes, ano, may ang driver kisa ang Man sa tugtuod lang ini nagapalid-palid ni blang face shield, kundi perti ka basko hangin subong. oh, Kung driver ka, kung hindi ni magdikit mayo sa guya mo, kabudlay kay kapalid sa kung nagabiyahe ka mo. correct action na art tawag kita nakita diri, especially kag panglakaton naman kita sa dalan, especially sa dalan sa Lakson. Ling ko gani ba kanugon yung mga facial niyan, uni ginaboy na lang ako napalit lang ni. Amo na nga isa sa kakuano, kapin pagidya kung medyo halog jutay ang facial, but definitely Mayo kon para sa aton nga ang guya tayo puno gid ya kag buta gid sang face shield. Madalag ko lang ang guya para sa aton. At siyempre, kag magambal yan nga daw, kagutok naman sini, kaya kibuta. Nga siling mo ng face shield niya ba bastante gid boss ba? O kag magambal yan nga daw, nadlo kag idya sudlan. Tinatural? Oo. At least mas mayo ginaya kayo para safety action na art. Okay. So, lantawon ta niya, kung tuod yung mga nag-operate ng taga-BCPO, kay daw mo numuno nila, kag mga traffic enforcer lang tawa, bigay ginhatagan na to sila gani isang kwan, facial ni Mayor, Oo, kikintagaan to sila nagligad to. tiga suksok sila, Nag-suksok man aksyon na art. No, in fact, kagina, naglalabay kita sa area, sang barangay, sa may barangay Tengkon, sa may Bangga, sa ginsang anabi, sang ga San Juan, kag ang Burgos, kitaan taman na gasuksok man sila sa face shield. Pero i-check tabi kung base may araw man iba niya nga nagkakakas man sang face shield. kabalo ka na kubudlay ginawa, tuod kung may face shield kapag ino, Pabudloy ko tamang aksyon, nagkapilaw kita sina. Sa iyo gani, may face mask ka na, may face shield ka pa, daw kulang dason, na- para si imo kulang na lang kiti ga-expose kaya pero may gagwa ka, may tani dason may PPE pagid, Tabaw, lain na lang, kulang na lang siguro helmet kag butas sa art, pwede na sa lupad. grabe no. So anyway, ilang taon ta na kung nagatuman ginman sila. Section na art. So, para mo nga sitwasyon na diri sa area, ang Purok Fire Barangay 8 sa siyudad sang Bacolod. With aksyon na ni Kirao, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat kidakson Alvin Grava. Now, ang ginapakayo sa taga Barangay Utso, alagyan. No, ano ang gusto nila makalabay lang ang mga residente na ining apektado nga mga pamilya. Anong sarang nga mahimo diri o makabulig sa city? I-check tani kay sa city dapat ko ilang taon Manila ang ginaklaim sa mga residente nga kung matuon nga ilang ginagyan sa likod to, delikado para sa kabataan kag may mga edad na kapin pagid kumadalom ang tubig, okay lang na kunting adlaw ya. No, kunting adlaw nga inang way nagadalom ang tubig. Pero kung lubak-lubak man ang dalan, budlay man na. No? Kaya hindi kita sa pangabuhi sa mga inang grabe bala kapuno ang mga residente, damo gid ang mga pumuloy o listar, kagang kabudlayan kung halimbawa may kantuan ka nga pwede ka cut short o kung magnubo ang oras mo sa paggwa sa imo balay pakadtos kilidalan, kano imagine kung maglibot ka tuod ang inconveniente perti man na hindi man hamak mo pero kabay pa ngayon sila pamatian man sa gobyerno no sa mga opisyales naton sa gobyerno sa Bureau of Fire Protection sang city kung anong mabulig tani gamay lang ni sila nga numero pero basta gani may nagareklamo dapat ta pamatian kung pwede pa man lang madisponiran. Action Hotline. At the end of the day kung ma-providean tani sila mientras tanto hindi nila makalimtan ini nga nahimo naton no dira sa mga residente
nga nabuligan ta. Good morning kay paring Bibing Pirono kag tanan nga may miyembro sang Kanduni kisang Binalbagan PNP. Action Hotline. Pari Bibing Pirono kay Hado dira good morning kay Ray Valenzuela. No, good morning man ginatamiaw niya si Tito Bob Robert sang Dulid. Mati siya. Halin kay Tuto Ray Val. Action Hotline. Araman ka monitor si Bro Art Mixdon. No, monitor lang di Philippine Guardians Brotherhood Incorporated Bacolod City Executive Council Chapter. Thank you so much for the time. Araman si Franco Villanueva Osorio. Nestor Escobedo. Hidla mo kay Nestor Dugay sa nakapabatyago. Ginatami ang si Savannah Eunice Escobedo kag asawa ni Stephanie. Salamat sa inyo ha. Amo man kay Nonoy Tahones, morning sa Purok Sirisa, Barangay Uringao, Kabankalan City. Kay Chay Erlinda Soriano, good morning. Tisigya. Kag araman si Tol Joy Perfas. Paring Basti Girhin, pare, may ngagada. Kumusta ka na? Action Hotline. Kag Engineer Raul Velasco. O kay Bro Sigfred Sapa and the rest of Kabalikat Civicom 500 and the Kabalikat Civicom members province-wide. Nga nga monitor every morning. Thank you so much. Big 142 for your 10-8 no, sa aton program kada aga. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita May dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon Radyo Pagkolon kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa servisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Nagapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa anong kailangan, responsable at ang balita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa Song Radio Philippine Standard Time, alas 8:52. Good morning lang kay Elizabeth Malaka Gamala, no? Sa pamilya Malaka Kagamala, good morning. Jeneline Banduha, gamonitor ang iya pamilya Posadas, pamilya Magsiko, kag pamilya Romarati dira syudad sa Canlaon City, no? Sa Canlaon City, no? Negros Oriental. Halin sa Quezon City ang pagpanami Aurica Librilia Lambatin. Good morning. Maria Teresa Hofilinia sa kay Fihidiro. Good morning dira sa imo kay Johanna Gonzales
Greet ko lang si Tatay Minggoy, gapamati gid siya si Joanna, Sampurok, Tuburan, Barangay Kambaog, Hinigaran. Uy, good morning dira sa inyo ha. May nagapamangkot siling yati may promo ta. Subong wala karon sa Action BBB naman. Action Hotline. Flora May Bacoli Merazol, good morning man. Jo Marie Pormentera, Bricks Cordova Sanchez, thank you. Jocelyn Songcomedia, Jocelyn Arecivita Olak, arapan si Sir Alex Montesa. Nakapula si Papa Boy, niya nakapula ka man. Ano birthday nyo nga duha? Hindi Sir Alex, natabuan lang. Ti kon lain, kalaban, naglikad to nga, law doon nag-yellow, kita damo, kita no? Si JM naka-yellow, subong si JM naka-maroon, pula ng imotoy, pula man. Ha? Willow? Apariyota? Action Hotline. Ya, gusto ko lang kalaroon nga ginanumilian pang pag-celebrate sa mga party-party, nga isang birthday, family reunion, nga ang siban, nagapaiwat sang christening. O bunyag, pwede, allowed sila magkandak magkasal kag-anniversary. May ara na siya, nga guideline Sir Alex sa DTI, no? Galing kay limited lang, no? Iya sa national IATF na siya. Pero dapat, kung anong nakasanto, kung anong ginambal, amo na siya ang sundon, no? Kinanglan may kadamuon lang gina-required. Happy Bonifacio Day kuno Sige Liomer Ravialo, good morning. Salamat sa pagmonitor. Araman si Marilyn Abarte. Nya si Miss Lani La Chica, happy birthday today. Nato Siligin Elementary School Castellana. Uy, happy birthday sa imo ma'am. O si Mungkal Torilla kag Warliton ni siya. Thank you so much no sa mga kaaksyon nato na nga padayon nagasunod karon nga aga. Alas 8:55 na, oy 458 na ka mga food deliveries kag pulis no ang nagpakigbahin sa ginpatigayon na surveillance testing diri sa Bacolod, no, dira naginiwat sa Bacolod Respiratory Outpatient Center sa Bay Center Bla. Now, ang pag-insindi ko today may continuation since nga ginambal nagligad ni City Administrator at the same time Executive Director sa Emergency Operations Center nga 28, 29, 30. Pero since nga subong Monday, ambot ko may ara pakasugpo niya, kag bala sa kadamuon sang 458 ni pila dirigid ang total nga number sa mga food deliveries individuals ka nagpakigbahin kay kadamo-damo nga daan sa mga food deliveries ni sa Bacolod do. Amo ning padamo sang mga motorsiklo nga nagalambiyong sa city. Now, may continuation pa ni. Pwede pa ni sila gihapon magpa-surveillance test in the coming weekend naman. Kay kada weekend ni ang plano sa city nga may ara gihapon pati gayunon nga surveillance testing. Online sa hotline. Joining us this morning is Sir Ernie Pinida. No, siya ang cluster head sa bahin sang sectoral concern. Dalayaman ang market, dalayaman ang siya man ang head sang extraction team. Ambot kon may initially may mga naguluwa pagidugang mga record sa sadtong nagligad nga semana sa surveillance test manggin patigayon. Sir Ernie, good morning. Good morning man after art, no? Sa kapamati sila nga programa, mayong agagid sa inyong tanan. Salamat sa time, no, sir? Kumusta? 458 ang record na ton last weekend. Subong adlaw, sir, may continuation, may ara pa kita dira sa BRO activity, subong surveillance testing? Actually, Action Art, subong adlaw, yung skip na tong specimen pakadto sa Cebu, no? Subong nagpahuway kami anay Action Art, no? Okay. Nagsugod kita sa Bando, dayon Domingo, no? Ang nakuha naton ang mga itiwan sa Sabado, subong pagka Domingo, may ara kita 467. Okay. A total of 548, no? So, amo na subong super ang ang aton nga nalaputan. So, ang iba nga hindi naka-undergo sa sini nga surveillance testing
Maano naman sila sa sunod nga simana, Sabado. Sabado naman. Oo, sa Sabado naman. Aha. Kay Sabado kay Domingo na naman, no? Okay. Tinatagaan natin sa Lugwa nga makapasakop, no? Sa sininya, nga surveillance testing. Bali, ang sa food deliveries, pila ganiliwat gito, sir, sila kabilog? Yung 81 to. Tapos 81? Basta may nagdugang kagapon, 467. 67. Amo na nga nagtotal siya? 548. 48. Now, ang mga transport group nga gin-invite na ton, kahapon may nag-participate man sa Ernst? Hindi. Isa lang pa lang to kay ang schedule nila sa kwan sa Sabado. Sabado gid. Nakabinyo pa naton sila. Okay. Oo. I see. So, bali, gina-expect na to na kung magdugang, kay siling ko kung mag 500 lang, may pulis to nagdugang abing nga mga personnel. Kung lang taon ta, sir, damo pa di mga mga food delivery sa Bacolod, siguro ang mga nag-trabaho kag mga individual nga ay pa nagka-participate, hopefully by next weekend maka-intra na sila. Oo, kasi ang aton platandaan dira, kapin pa ang permi ba na nagasalig kag naga-order lang sa mga riders sa nga mga companies. Ang patina naton nga may kinhatag kita nga sticker. Kasi niya nagapabalo na ini sila naka-undergo na sa surveillance testing. Okay. Pero kung wala ka sticker, hindi ka man madakop, pero amo na ang gindulungan mo guro to mga lantaw sa imo motorsiklo nga way ka sticker. Amo na gani nga timing gid nya ang ining programa mo makabulig sa aton. Kag makampanya naton, mapabalo naton ang mga tawo nga ining naka-undergo sang surveillance testing, kutob lang ining mayara sila sticker, no? Okay. So, para mag-hilway, para nga madula man ang hadlok nila, kay base para hindi lang pagkaon ang ginadala, base hasta virus ginadala man, i-check nila kung bala nakapa-undergo na sila sa surveillance testing. Kaya ang palantandaan, ang walang sticker. Okay. Surveillance testing compliance, may ngala na siya. Kaya may control number na siya sa amon. Okay. Kung anong number niya sa pagpa-undergo niya sa swab test. I see. So, pero ini kon magguluwa na ang result, hopefully within today, kung nag-deliver kahapon o subong abigin padala, maybe the following day may mga result na ni, kag may baluan ta kung sino na di sila, hopefully nga gabay ang mangin resulta nga magga-positibo. Oo, kagati, kitungod idalho na to sa iyahe na to positibo. Okay. Dayon pagkasunod pagkagabi, mabot ito pasunod adlaw ma-process. Hindi mapadala na tayo sa aton. So, ang surveillance testing bisan pa man halimbawa, karon ang presidente abi magdesisyon nga ang Bacolod de-escalate kita o kung manubo ang aton community quarantine, mahimo kita MGCQ, the surveillance testing will continue. Ate, depende na lagi na istoryahan mo na everyday sa huddle, everyday pang QOC. Kung anong development, no? Kasi kinahimo ng surveillance testing, ito nagnaog naton nga kuan nga cases, pero may ara gyapon gipabilin. Kasi sa pagpalatandaan, every time kita magkandas ng surveillance testing sa mga lain-lain nga sektor, may kakadakpan kita nga nanging positibo. Okay. So, mas maayo gid nga ipasigi ini, no? Kita narapatan na paidalom sa MGCQ actioners. Yes. So, initanan, sir, ang naguluwa nung record na ito nga nag-positive. Zero backlog kita gihapon. Ini sila tanan na ara na sa isolation facility o quarantine center. Oo. Kagati nga tinguhan niya ito, everyday nga masiro aton backlog sa extraction, no? Meaning, ang tanan nga nag-positive, na-isolate, no? Ara na sa aton isolation facility. Okay. Meaning, na-contain na ang paglaktas ng virus. Pero tingala sa kita nga kung sa may ara gulpi lang nagsymptomatic kag gulpi lang mapacheck up kag kung iswab gani positibo gali siya sa virus. So oo nga
nga bisan sa nga kung sino ganing magpositive gina-contact trace. So amo na gani nga permi nga panawagan din kita nga tani kung abi let's say kung nagpositive ka operar ka kagi pang tudo tong mga na-contact mo kay para nga ma-contact trace kag ma-swap para mabalaan bala kung nalatnan o kung wala. O kung dati may ara na daan nga may ara pala nga nagadala-dala yan na daan latnan sa daan pero kung tayo matchat yada so ay lang o kung wala malabutan sa aton niya contact tracer no kaya ito ang sasabihin niya no nga line list ang taon naton so pilalang ka barangay pilalang ka pamilya ang na ng ara sa line list kaya kahit ang sila kumaga sa isa ka pamanimalay amo lang na ang mga positive dira lang daw na contain lang bla kung sino lang ang balay nga na contact trace na close contact amo lang tuya ang may COVID luwasan sa ate nagate atong may nalatnan niya sa sa iban maduha ka bilog pero ito close contact man to gyapon so meaning nagapabalo nga nang inepektibo ng atong contact tracer na-allocate na dayon nila no ang ang serious ng virus. Pero sir sa magin pang-extract ninyo may ari di lately nga mga kuanabi mga LSI ang aton ang surveillance testing ang sa LSI pagpaabot kinaswap na sila kung may result na lang sila dayon. Kag nagatiner sila sa quarantine facilities. Oo, dayon ang aton niya nga obra subong surveillance testing. So mga grupo ba nga tao amo na nga aton niya gina-target. Kaya ang ining approach sa surveillance testing is a full testing no. Titingbon ta kamo, ikuaon ta kamo, i-testing ta kamo. Dayon pagkatapos testing pili ka na yung kalakas. Amo ning kinalain kini. Dayon kung galing kung may magpositive sa inyo, positive amo tuya ang i-extract i-isolate. I see. So magluwas sa transport sector next week ang gina-expect. Ano pa gid nga mga group ang next in line nga ara na subong kuan ninyo gina plancha? Ati nakaschedule na tayo sa next week sa Sunday ang aton traffic enforcers. Traffic enforcers na naman? Oo. I see. So ginaano ta na sila nga daan na schedule para hindi mag-notok sa blue center. So, ang traffic enforcers, danda mo, manisila, more or less, mga 300 sobra? Mga 426, pati personnel. Pati personnel, mga 400, almost 500, abi? Oo, amo na ang ginambal sa aton sa aton niya bitaw head, no? Si Colonel Asibutsi. I see. May mga 426 kabilog na mga empleyado sa bitaw, pati sa opisina, no? Okay. So, hulaton na mo na by next week and please keep us posted kung may aragin man sa mga maguluwa na ang result nila sini so that we can inform the public kag mapabalo man naton kung ano ang nangin outcome no sa sining surveillance testing last weekend. On that note, Sir Ern, salamat gid. By the way, ang sa merkado, ang contact tracing sa merkado, sir, I mean ang paggamit sang backtrack, kuay pa ni subong na umpisahan. At ginapapadali na to na sinart no kaga nagligan niya adlaw nagistorya sa kay aton media din sugdagi dinya DC ang aton niya acting market superintendent no nga kaga na process na ang mga kinahanglanon kaga it's about to implement na Yes sir. Alas 9:07 na. Nautod ang iya sining linya ni Mr. M. Pinida, Executive Assistant at the same time, Extraction Head, kag naga-facilitate man sining surveillance testing. Sir, sorry, ginautod ang linya ta. Sige, sin art no, kagate amo na ang number sa number na naton, nga ready na ang aton nga market superintendent about to implement na sila no. Kaya siyempre niya pa mga necessary nga mga equipment nga kinahanglanon para mapa-implement ining backtrack optimize. Isa na gid lang, ang parte bala sa baligyan ay sa mga firecrackers, nakamiting ang pulis na nung latest niya ni sir?
Ate nagigat niya sang Webes, nag-meeting kita po sa aton niya City Director. Okay. Kaya aton niya, nga sa representative sa FISAG. Nga ginaistoryahan na namon, no? Mhm. Kung ano ang posible nga pwede sila makabalik dyan sa sini nga December. So, why pagali desisyon? Wala pa kay damo nga mga considerations, no? Nga dapat naton consider italanawon. Okay. So that nga pagpa-implementar naton sini, so hindi na kita mabudlayan, no? Kasi una bes kinalantaw naton. So kay ang Kabalo Action Art ang sitwasyon kasi LD, local government unit, lain-lain, no? Yes. Ang status ini especially ining pandemic. So pinapangalangan naton kag ginatanaw anay, no, kung ano ang posible, no, nga matabo, no, pag ang magiging decision man sa aton ay UTF, no, kay under pandemic pata sa gihapon na heart. Yes, sir. Pero pinatingwaan naton kag ginapalo up naton ini, no, kay kabalo kita sang deadline nila nga kung saan ulang hasta makapa-practice ang nila papilis, no, kay ang nagiging requirement ang permit halin sa LGU antes maka-process. Pero sa subong ang ipan, kaya nakapa-process naman sila nasyonal mo. Kaya in kaso mag-go ang LGU, national permit silang may naka-process pero para sa retail. Okay. Pero national nga permit. So meaning, mangayo man na sila Japon, permit sa LGU, kung pwede sila ka-retail o kung hindi. So, kung naka-process na nila ang permit nila to retail, ang na lang nila ang hulaton, ang LGU kung bala pwede na makabaligya o kung hindi. I see. So, mamangkot lang kami sa imo sa update siya ni tawag na kami liwat para nga ma-inform naman ng public. On that note, Sir Ernie, salamat sa time. Good morning sa imo. Madamo may salamat Action Arts. Kag mayong agagit. Sa mga nagababangkot party sa firecrackers nga baligyan na hindi ilang tawon ta niya. Kung bala na noong matabo, may mga meeting pa man, kung nag-approve dito sa national, pero depende na iya mo kay tagsa ka lugar, may ara ka ugalingon nga community status o quarantine status. So amo na siya ang basihan kung bala i-allow ang pagbaligyan ay sang mga firecrackers kag pyrotechnics. Ang taon na sunod nga mga inadlaw ti December na kita buwas mo o kadasig na sang chimputa. December na, pila na lang prepare na kita para sa aton mga iyado. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Basta
Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may daya inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan. Pasensya gid so ay kumalabutan ng mga minsay karon na lang sa Aksyon BBB program. Mga ako lang gina-recommend sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Aksyon Art Tayupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon